beautiful candid moment ang na-capture ni pambansang Ginoo David Licauco kay Barbie Forteza. Sa Twitter, ginflex ni David na may caption, ganda-ganda naman. Aras sa gihapon sa South Korea ang barda para sa That Kind of Love shoot ang ila first movie. Gin-share ang Royal Blood Star sa pinaka-challenges sa bagong roles. Sino Carmian Ramos pag-maintain sa karakter lakip ng movement kag gestures ang inabot na yan. Si Rian Valentin naman na challenge para sa iyang pag-maintain sa face expression. Samtang ang lead star nga si Dingdong Dantes nabudlayan kung magpakot kung sino gidman bala ang nagpatay kay Gustavo Royales. Goal unlocked para kay Voltes 5 legacy star Miguel Tanfelix na makabalik sa wakeboarding. Sa IG sang aktor ginflex sini ang straight sa 5 ka semana nga gina-enjoy sini once a week ang sports nga nagaserve stress reliever. Samtang yari naman ang mga eksena nga hindi mo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy. Sa pagkakompleto na sa Voltes team, ang mabatuan na yan nila ang Beastfighters ang ginpadala sa Bozinians, ang Camp Big Falcon, maabdan pabala sa team nga safe. Inakagiban pa ang Maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.